Sa banwasang Mina, Iloilo, budol-budol gang liwat nga nagapang biktima. Peke nga gold bar ginagamit sang mga inipang ganyat sa ilang mga biktimahon. Yaring report. Wala na makapalagyo pang duha ka mga miyembro sang budol-budol gang matapos nga madakman sa entrapment operation nga ginpati ngayon sa Criminal Investigation and Detection Group Region 6. May nagpuntang complainant dito sa amin. So nagreklamo, may mga previous na meeting sila, transactions, pero they failed to see yung gold na sinasabi sa kanila. Ginkilala mga sospek sa ni Joel Onabia, 50 anyos, sang Banati, Iloilo, kag Maria Yochabel Vidal, sa 60 anyos, sang Rojas City, Capiz. And may information din kasi kami na-receive dati na may nabiktima na ng ganong incident. Samtang nagpaiway naman nga maghatag sang iya nga pahayag ng isa sa mga sospetsado nga ginpahayag nagalain pa ang pamatsyag. Wala na akong mahambal. Basta no comment lang ako. Unang na. Abogado ko na lang ang magsabat. Ako. Nakuha sa mga sospek ang 74 kilograms nga fake gold bar, .45 caliber pistol kag mga bala. Yara na sa kustudiya sang CIDG-6 sa mga sospek kag mga pangatubang sang kaso nga syndicated estafa. Upod kay Cirilo Renduque, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.